Genesis, Kapitulo 45. Si Jose nagpakilala sa iya mga utod. Si Jose hindi na makapugong sang iya kaugalingon sa atubangan sang tanan nga nagaalagad sa iya. Gani ginmanduan niya sila tanan sa pagwa. Gani wala sing iban nga tawo nga nagatambong sang pagsugid ni Jose sa iya mga utod kung sino siya. Tudugid ang iya urahab sa bagay nga mga Ehiptohanon nakabati sini, kaginsugid nila ini sa palasyo sang hari. Si Jose nagsiling sa iya mga utod, "Si Jose ako, buhi pa balang akon amay?" Pero ang iya mga utod hinadlukan gid sa iya, gani hindi sila makasabat. Dayon si Jose nagsiling sa ila, "Kung mahimo, magpalapit kamo sa akon." Nagpalapit sila ka nagsiling siya, "Utod ninyo ako nga si Jose, nga inyo ginbaligya sa Ehipto. Karon, hindi kamo magkalisod o kung magpakalain sang inyo kaugalingon, kaginbaligya ninyo ako diri. Ang Diyos amo ang nagpauna sa akon diri sa pagluwas sang inyong mga kabuhi. Ikaduha pa lang ini nga tuig sang tigulutom sa duta. May 5 pa ka tuig nga wala sing pag-arado o kon pag-ani. Ang Diyos nagpadala sa akon sing una sa inyo, sa pagluwas sa inyo sa sining makatilingala nga paagi. Agud hindi kamo kagang inyong mga kaliwat magkalamatay. Gani hindi kamo ang nagpadala sa akon diri, kundi ang Diyos. Ginhimo niya ako subong nga amay sa hari. Ako ang manugdumala sang iya bugos nga duta, kag ako ang nagagahom sang bugos nga Ehipto. Karon, dali-dali kamo ka magbalik sa akon amay, kag singgan na siya, ngamoy ni ang ginasiling sang iya anak nga si Jose. Ang Diyos naghimo sa akon nga manugdumala sang bugos nga Ehipto. Magkari ka diri sa akon sa labing madali. Ikaw sarang makapuyo sa duta sang Gosen, upod sa imo mga kabataan, mga kaapuhan, mga karnero kag mga kanding, mga baka kag ang tanan mo nga pagkabutang, sa diin mangin malapit ikaw sa akon. Kung didto ikaw sa Gosen, matatapan ko ikaw. May 5 pa ka tuig nga tigulutom, ag hindi ako luyag nga ikaw ang imo panimalay, kag ang tanan mo nga mga kahayupan magutman." Si Jose nagpadayon sa pagsiling, "Karon tanan kamo, kag ikaw man Benjamin, makakita nga ako gid si Jose. Sugiri ang akon amay kung daw ano kagamhanan sa akon diri sa Ehipto. Kag sugiri siya sang tanan nga inyo nakita. Dayon magdali-dali kamo, kag dalhas siya diri." Ginakos niya ang iya utod nga si Benjamin, kag naghibi. Si Benjamin naghibi man sang ginahakos niya siya. Ginhalukan man niya ang tanan niya nga mga utod, kag naghilibion siya sa ginahakos niya sila. Sa tapos ini, ang iya mga utod nagpakighambal sa iya. Sang mabatian ang balita sa palasyo nga ang mga utod ni Jose nag-abot, ang hari kag ang iya mga opisyales nalipay. Ang hari nagsiling kay Jose, "Singga na ang imo mga utod, nga kargahan nila ang ilang mga hayop, kag magbalik sa duta sang Kanaan. Sugaton nila didto ang ila amay, kag ang ilang mga panimalay, kag magbalik diri. Hatagan ko sila sang pinakamaayo nga duta sa Ehipto, kag ang inyo mapatubas sa duta, magasobra sang inyo kinahanglanon. Singga naman sila nga magdala sila sing mga karo halin sa Ehipto, para sa ilang mga asawa, kag magamay nga mga kabataan. Singga na sila nga dalhon nila ang ila amay kag magkari diri. Hindi sila magkanugon kung may mga pagkabutang sila nga mabilin,
Kaya ang pinakamaayos ang bugos nga duta sang Ehipto, mangin ila. Gintuman ini sa mga anak ni Israel. Ginatagan sila ni Jose sing mga karo, suno sa ginsiling sang hari, kagin pabalunan niya sila sing pagkaon sa dalanon. Ginatagan man niya ang tagsa sa ila sing isa ka ilislan nga bayo, pero ginhatagan niya si Benjamin sing 300 kabilog nga pilak, kag 5 ka ilislan nga bayo. Ginpadalhan niya ang iya amay sing napulo ka asno nga kargado sang pinakamaayo nga patubas sang Ehipto. Kag may napulo pagid ka mga asno nga kargado sing trigo, tinapay kag iban nga kalanon para sa iya amay sa dalanon. Ginpalakat niya ang iya mga utod, kag sang paglakat nila, nagsiling siya sa ila, "Hindi ka mo mag-inaway sa dalanon." Naghalin sila sa Ehipto, kag nagpauli sa ila amay nga si Jacob sa Kanaan. Nagsugid sila sa iya, "Si Jose buhi pagali, manugdumala siya karon sa bugos nga Ehipto." Si Jacob naurungan, kag hindi siya makapati sa ila. Pero sang ginsugiran nila siya sang tanan nga ginsiling ni Jose sa ila, kag sang nakita niya ang mga karo nga ginpadala ni Jose nga magakuha sa ila pa Ehipto, nakunyag siya. Dayon nagsiling siya, "Si Jose nga akon anak, buhi pa. Tuman na ini para sa akon. Magakadto ako kag magpakigkita sa iya sa wala pa ako mapatay." Mga kaabyanan, inyo bantayan ang aton masunod nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 46. Madamo gid nga salamat.